Sa nagsugod ako tumal sang D3 Bio, mas naging klaro kag alerto ang akong paminsaro. D3 Bio, ang D3 nga may visyo, ang visyo nga may D3. D3 Bio. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes, arthritis, magkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM, Iloilo 88.7. Ang oras sa Pilipinas, 7:16 sa aga. Oras kinadulong sang healthy nga kape, DTX Premium Coffee, Pre-Bio Coffee, kag DTX Coffee Mix. Naka-kape ka na, naka-detox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one. Ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos sa People's Forum. Programa nga hilway sa pagtalakay sa mga isyu kag kontrobersiya. Balanse nga pagpatpat sang mga balita. Komentaryo nga patas. Kag wala sang ginakahadlukan. Nagpangapin sang mga Ilonggo nga wala sang dalangpan. Foro de los Pueblos sa People's Forum. A top commentary program that is comprehensive, objective, analytical, informative, and no-holds-barred discussions of the hottest issues. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Mga issue na hindi uurungan. Punto por punto ang usapan. Ted Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Pilipinas, maayong aga! Welcome sa Foro de los Pueblos, the People's Forum, Lunes, October 6, 2025. May klase, may trabaho. Yara sa 26 degrees Celsius ang temperature sa sining nga oras. Mga suki sang Foro de los Pueblos on air kag online. Nagapamati sa K5 News FM Sara, K5 News FM Pasay City, K5 News FM Iloilo 88.7, sa K3 FM Kalinog, K3 FM Yagao. Makita kita sa Facebook, sa TikTok kag sa YouTube. Wherever you are, a blessed Monday morning to all. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Inyang adlaw nga ginhimo sang Dios, makalipay ka makasadya. Salmo 118:24. It is a wonderful thing to be alive. Maayo gid kun buhi ka pa. Ecclesiastes 11 verse 7. Sa mga nagapamahaw sa sining oras, Mami Asun Pineda, Ma'am Betty Soloso, Sir Bebot, kay Sir Junjun Linggaya, kay Mamaymay, dyan sa Dueñas, kay Sir Romeo Ibanez sa Gudayaw, kay Ma'am Nelia Rigala sa Hibaw Ansur Mandurriao, kay Ma'am Mirna Lago, Ma'am Malu Lago, dira sa Dilarama City proper, kay Ma'am Ludi Gulilaw, kag sa mga nagapamahaw dira sa Lalay Iteresa, Sambag Highway Haro, ipadalon doon ang healthy nga kape, DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, naka-detox ka pa!
Let's go straight sa mga headline. Ang mga pangulong dinalan ginadulong sang Klinika Spore Biotics kag Mighty C. Snap elections ginadoso sa Senado ago dilisan ang mga opisyal sang gobyerno. Aftershock sang linog sa Cebu malapit na sa 7,000. Kag sa health news, ang walking o kung pagpanaw-panaw bala Sir John Lee Sarabia, Ma'am Ningning Ilumba, Manong Imbong Siloberes, Bishop Don Mamicheng, sang 30 minutos, tub-tub mga 30 to 60 minutes, kada adlaw, may dako nga madulot nga transformation sa imong lawas, Sir John Lee. Kasete just in Webes aga subong adlaw Lunes may free consultation sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center Haro Iloilo City Branch sa kilid sang Robinson's Place Haro alas 8 sa aga tubtob las 5 sa hapon. Ang free consultation schedules diri sa Haro Iloilo City Branch sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes. Pero kon Biyernes alas 8 sa aga tubtob las 4 lang sa hapon. Pero kon Lunes kag Martes kag Miyerkules alas 8 sa aga, tubtob las 5 sa hapon. Ikaw nga taga Dueñas, marapit ka sa Pasay. Taga Pasay, ikaw taga San Enrique, San Rafael, Dumaro Capes, Dingle, Kalinog nga marapit sa Pasay. Do karon nga adlaw, may libre man dayon nga consultation sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Pasay Branch sa Salvacion Street, Poblacion Ilawod, Pasay City. Lunes kag kada Webes day tingalitin ninyo para nga hindi na kamo magbayad pa sa doktor. Nagpa-konsulta ka do karon na Ma'am Nadilin Sautong, Ma'am Rica Domingo Kisto, Kaiser Ray Castro. Mahal tag 500 pa 700. Pero sa clinic outlets gin-design ini ni Doc Ramil Uy nga may libre para sa imo para man sa mga nagakinhanglan. Foro de los Pueblos. Las 7:21 sa aga sa Pilipinas. May yara na sang 71 ka matawo ang patay bangod sa mabaskog nga linog dito sa Cebu. Sa latest report sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, nakasaad nga ipidalom ini sa validation. Mayara sang 559 nga napilasan, 128,464 ka pamilya o kung nagalabot sa 455,631 ka mga tao ang affected sang linog. Foro de los Pueblos. And as of latest count, mayara na sang 6,311. 6,311 ka mga aftershocks or mga pagtayog nga mabatsagan dito sa Cebu. Foro de los Pueblos. Ang mga tao dito, Ma'am Annalyn Panis Agravante, kay Sir Kirby Jan Agravante, Ma'am Laura Sumagaysay, nagatener sa mga tolda, sa mga tent. May mga tent cities nga prepare ang DSWD kag ang Department of National Defense para nga matulugan sa mga pumuluyo. Foro de los Kaya mga tao dito, Ma'am Aisa Ahmad, kay Sir Joe Patingo, kay Sir Ronnie Patingo, nadlok na magbalik sa ilang mga balay. Ang iba niya mga balay nga way bala marumpag, way maguba, nadlok ang tao magbalik dito. And ginapakamayon nila, Ma'am Marie Thalia Metzelina at Tita Tessie Mario Siloberes, Mami Cheng Dongines, nga magtulog na lang sa 10 cities. Foro de los Pueblos. Kaya iban ganyan nagapangurombot lang sang iban ginasulod ang ilang lawas, ang ilang lawas transparent lang plastic. No? Parang hindi lang sila matunugan, hindi lang sila makagat sang lamok kung gabi para magtulog. Pakamayon nila nga sagad sila sang dalan o sa kalsada sang sa magbalik sa ilabalay kay gulpi lang nga magtayog. Foro de los Pueblos. Si ang paglantaw sini sa mga scientist, sa mga eksperto parte sa ining asod-asod nga kalamidad. Foro de los Pueblos. Way labot sa linog, mayara pagid sang ginatos kalibo ka mataw ang affected sang Bagyo Paulo. Manotice mo subong, Ma'am Remia Panes, no? Asod-asod, may bagyo. Pagtapos bagyo, may linog. Mga natural calamities gid. May masobra 200,000 ka mga tao ang affected sang Bagyo Paulo. To be exact, 225,557 ka mga tao ang affected sang Bagyo Paulo or may international name nga Matmu. Ini kabaylo sang 70,575 ka mga pamilya, 70,575 ka mga pamilya. Sa among nga numero, 3,940 ka pamilya ukon 11,964 ka mga tao
ang nagtiner sa 284 ka evacuation centers. Ginbaha ang pila ka lugar sa Region 1, Region 3, kag Calabarzon, Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, kag Quezon. Kapon nagwa na si Baguio Paulo sa Philippine Area of Responsibility pero madamo man sang mga nalitan. Foro de los Hindi Pueblos. ka pangilamos RV Chris Caceres, Ma'am Criselda Boyco Almohen, ka mga senior citizen dira sa Zone 5 sa Takasaro, Sir Glenn Celestre, Ma'am Rose Cabangalimbagi, Ma'am Bing SPSJ. Hindi makapangilamos subong ang gobyerno ta sa wala tuo nga mga kalamidad. Foro de los Pueblos. Alas 7:24 sa aga, medyo natabon-tabunan makadali. Ining flood control anomaly. Bati medyo nagkanay-kanay na Sir J.C. James Garvillas, Ma'am Selva Garvillas, Sir Johnny Sarabia, Ma'am Bambing Gaser. Balik naman kita sa realidad eh. O doon nga si Senador Panfilo Ping Lacson, ang Senate President Pro Tempore, kag chairman sang Blue Ribbon Committee, nga nag-usisa sining anomalous projects, nag-resign. Tangod kay may mga upod man siya sa majority block, may mga JBRC Tony nga nagsaga na komodo. In fairness to naman, kay Ping Lacson, he is serious sa iyang trabaho nga mag-usisa. And kay balo ka mo, si Ping Lacson hindi naman sa PNP chief. But ang intelligence monitoring niya kag ang network niya sa pagkuha sa mga impormasyon, pretik dalom. Pareho ni sila ni Antonio Trillanes. Maiban man Ma'am Dina Gonzaga, Ma'am Robilin Gonzaga magtanong kay Ma'am Bebing magtanong, good morning ma'am. Kay Ma'am Jean Leonor Panagiton, Mami Cynthia Swedy, Tatay Esra, Manong Iñaki Cueva. Ngati daw hindi ka saho kay Ping Lacson, kay Antonio Trillanes nga malsa dayon ang kilay sa mga DDS eh. Pero pigat na lang blanay. What's the real score? Di dapat ang negosisa sini expert. Pareho kay Mayor Benjamin Magalong sang Baguio. Ug galing kay conflict of interest Ma'am Lorena Bilhera Joso, Sir Salde kay Ma'am Banhaw. Kay he's also a elected public official mo. No? Pero tikon sa mga investigation lang, ang hindi makuha yung mga hindi ma-extract ng mga information. Makuha yan ni Lacson, makuha ni Trillanes and the likes, magod sang ila networking kag sang ila yang natun-an gid tinun-an nila ni sa Armed Forces of the Philippines kag sa Philippine National Police. Foro de los Pueblos. Yaman Lacson niya tingin kunay na kamoy salig sa konya mapigad ko. Ya, ano man yang akon diam. Las 7:26 na sa aga. Dali lang mamba ko sa imo na Sir Jovel Consolar, abi panaw-panaw kaw. Ang benepisyo sa walking, abi mo kon ari da mo benepisyo tita ambing baes kabasa ko kay Ma'am Jovelyn Almeyo aton. Birthday girl. Anong boy? Ariyo? 1 minute lang. 1 minute nga lakat, ang blood flow nag-increase. Ganami ang ilig sang dugo sa imong nga kaugatan na birthday girl, Ma'am Maricel Casiple. Kung mag 5 minutes gani ya walking mo ya panaw-panaw mo bala Ma'am Betty Soloso, Sir Bebot, nagapanami na sa imo nga mudo. Panilagi bla, kung pirmi ikaw ga walking Ma'am Lorena, manayan-nayang imo nga disposition sa kabuhi. Mag 5 minutes, kung mag 10 minutes, ang cortisol, ang stress hormone, nagapanaog na siya. Kagawad Nilo Serbas, Noy Nilo Serbas, dyan sa tinda kapasiba, gapamati sandaro karon. Salamat kaninyo ha. Naka-D3 ba yun kamo dyan? Do karon nga daw, di bala tinda dyan sa Pasay Noy Nilo, no? Noy Nilo! Bago yum-yum kasi kagawad Nilo Serbas, oh. Uy, makamumatak, kapamati kinakon de. Akon ganina tabog ta kamoy, basi ko may mga obratin nyo, tapos basi nalingan kamok nakon, nano madya, burubay, mabanti bila si Ted, burubay, mapangamuyo, dumano. Do Diyos nun, gid. Sige lang, kailangan tanay kay kapin pag inatayog subong, oh. Dapat nagabakod ang imong relasyon subong sa Diyos. Okay, may linog, ha? Kaya 10 minutes nga panaw-panaw, bala Ma'am Laura Sumagaysay. Ang cortisol, ang stress hormone bala Mami Cheng, Day, good morning Day. Mami Cheng, kumusta man Day? Bagayom-yohom gid sa. Ang cortisol, naganubo ni siya. Mag 15 minutes ng panaw-panaw mo Ma'am Laura, ang blood sugar mo, nagamamat na balanse. Mag 30 minutos na gani Ma'am Ningning, Ma'am Ninfa Tahala, mag 30 minutos ang imong paglakat, ang imong mga tambok, amat-amat ang nagakasunog. Mag 45 minutes, mental fatigue and overthinking nag-reduce.
Ikaw naga-mental may mga mental fatigue ka, nag-overthink ka na. Magluwas nga kulang ka sa exercise. Kulang gitimos pa nga moyo eh. Let your faith be bigger than your fears. Pero tikon kaysa kita gusto ta nga sulbaron ang tanan nga mga bagay sa aton kabuhi. Sa aton nga kasarang kabos man nagyapon. Abel Jesus, come to me, palapit ka mo di, itugyan sa kon. Tikon nag-overthink ka na, walking ka 45 minutes, at the same time siging kutib-kutib mo. Abila kon gapamati ka sa imong earpod, gali sige nagali mo pa nga moyo bla. Tapos ka mag 60 minutes, ang dopamine bla, ang happiness hormone nagasaka. Hindi ka mangin buringoton. Panilagi lately kung ikaw na buringoton bla, diyan nga kulang ka sa walking. Walking ka. Walking is one of the simplest yet most powerful investments you can make sa imong alawas kag sa imong nga pangunauna. Start with small steps subong aga, you'll feel the benefits right away. Abalito pad mo, sa agad ka panimagka dyan. Panaw-panaw doon para nga mangin-healthy ka. Kag magpangape na DTX Coffee Mix. 7:30 na sa aga. Foro de los Pueblos. Kasamtang ka pamati si Ma'am Ninfa talaga pangape. So, salamat ginanay Ninfa ha. Kumusta si Toto Matmat? 7:30 na sa aga. Well, pause for a quick break pero antes ipamangkot ko sa inyo. Kay ginpabutsag ni Senador Alan Peter Scram Cayetano ang possibility sang snap election para sa presidente, vice-presidente, senador, kag mga representative or congressman nga wala sa incumbent nga ginapanugutan nga magpadalagan sa isa ka election cycle bangon sa ginapahayag kadulaan sang pagsalig sa gobyerno. Ikaw nga nagapamati subong kagawad no Nilo Serbas, kay Sereno Serbas dyan sa Barotac Viejo, may sarig pa kamo sa gobyerno, taway. Ako may ara pa, no? Kay not all, way man ito ginasalama mo. Nga ini sila mga tuklo, kay hindi masaligan, madamo pa man sa iban. Pero ang aragid sa higher echelon or sa hierarchy ng gobyerno ta, di may mga kwestiyon na uyat sa mga key positions, no? Sa House of Representatives, sa Senado, and the likes. May statement kag ipagwa si Senator Cayetano nga samtang may matuod nga supporters ang mga politiko kag political figures. Ang banya kinahanglan abi nga maghimo kita snap elections, no? What if we all just resign and allow a snap election from the President, Vice President, Senate, and Congress with one important addition: no incumbent from the above can run for one election cycle. Bosa ningon, snap elections, may isa ka cycle nga ang mga ngaran baling mga Duterte, Marcos, kung dyan sa Iloilo, mga Dedipensor, Biron, Tupas, Karen. Kag mga ngaran ka mga pido sa mga banwa nyo, dapat hindi maglagan sa isa ka cycle para kay Senador Alan Cayetano, Marge Toledo magban nga mabawi ang pagsalig sang tao kay suno sa kay Senador Cayetano amat-amat na nga nagakadula ang pagsalig sang tao sa gobyerno. Ikaw may pagsalig ka pa why? Amo ganin hambal naton Ma'am Ningding, not all. Pero tikon matabo ining snap elections like what we did in 1986. May snap elections to, no? At the time nag-aug to score, no? Snap elections. Para ba lang dami islan kag ma-regain ang public trust sa mga elected officials. Kung ikaw abi Ma'am Gemini, Ma'am Maricel Casiple, birthday girl, Marv Toledo magban, sugot ka hindi. Kay Sir Jack, kag si June, ari sa San Isidro, masaligan ng official. Jack and June. Sugot ka sining nga may snap elections. Foro de los Pueblos. 7:33. We'll pause pa quick break. No, pero pagbalik ta, pabatiin naton sa inyo, may isa kasi buwana nga grabe sa maglaygay mo. Kusog kayong linog. Nini Anayan, good morning. Magabalik ang Foro de los Pueblos.
Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito Happy Fiesta Barangay Navais Mandurriao! Bilang pagpasalamat sa inyo padayon nga suporta kag pagtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag kabahin sang inyo pagselebrar sang inyo kapistahan. Nagdala na naman sang kalingawan kag papremyo ang KKB K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Nay, may kinindo wala. Wala pa, naganap na. Aba, nalang. Oy, garap. Kinala mo akong mayor, Nay? Ikaw mayor ta? Jit rin niya, sis. Ang jit-jit man. Ito pinalagpati mo, yaya. Mga jit-jit na yaman. Ready? Iwas mo na! Oh, para sa mga sino una? Sige, ladies and gentlemen, ari. Si Nanay! Si Nanay, forward! Si Manny Maho! Ora, again. Ara. Wow! May naka-uniform siya. Okay. Hello! Ano again, last? Tupad ka mo tatlo. Okay. Okay, yung top 3 lang. Okay. Final round, i-products mo na! Grabe sila kay guwapa, oh. Sa mga kutos. Okay. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Sport Biotics. Makabulig sa pagtapna sa mga bad bacteria na nagatuga sa infeksyon sa lawas. Ang tagabantay sa maayo nga panglawason kag nagapabakod sa imo nga resistensya kontra balatian tugas ang mga kagaw. Klinika Sport Biotics. Sport Biotics, ang fortified probiotics. May 80 billion CFU sang good bacteria. Sport Biotics. Kabulig sa pagtapna sang kagaw ng H. pylori nga nagatuga sang ulcer. Magklinika Sport Biotics ka. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahadit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang ating kabataan, i-Memory Advanced yan. Memory Advanced Syrup. Babakan sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Pani Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Gabasa na naman bala ang imo. Ay, gabasa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Clinica Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Clinica Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Clinica Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Bye!
Dubai. Let's fly again and again with Cebu Pacific's direct low-fare flights. Fly Dubai, let's travel again and again and again. Just fly with me, my friend, to many fun destinations. From Iloilo, Cebu, and Davao, it's easy now. Fly Dubai, let's travel again and again and again. Just fly with me, my friend. Fly Dubai with a squad, the fam, or a squad. Book now at CebuPacificAir.com. Let's fly, everyone. Fly Dubai again and again with Cebu Pacific. DTX Beauty Soap. Ako si Elaine. Dako, gid nga akon nga pagpasalamat sa DTX Beauty Soap sa pag-moisturize, paghamis, kag pagpaputi sa akon nga pani. May yara ini sang antimicrobial property. Tagamuning nagapatay sa mga mikrobyo. Kaginhalinan sa mga skin diseases. DTX Beauty Soap. Sa mga butika. DTX Beauty Soap. Ako si Ronald, sa ka-sales rep. Una, problema gid ako sa akong body odor. Huya na ako magatubang sa akong mga customers. Pero subong, sadya na gid ako sa bulig sang DTX Beauty Soap. Kag naghamis ka nagputi gid akong nga panit. Salamat gid sa DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. Mabakas sa mga butika. Extend Food Supplement for Men. O si Juni taga Bacolod. Kapasalamat gid ko sa Extend Food Supplement for Men. Kay dako gid ang nabulig sini sa akon nga sex life. Always gid satisfied ang partner ko sa akon serbisyo sa iya. Madamo gid nga salamat sa Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. Ako si Mark. Sa totoo lang, tungod ka kaedad na ta, ginakulang na ta sa pwersa. Daw hindi na gid makarangka. Hasta nga nabatian ko sa radyo ang Extend Food Supplement for Men. Testingan ko, wow, ayos gid. Kamu man bala, testingin nyo ang Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. Nice shot, Dad! Thanks, Donnie. It's hard to be the fun dad kapag malabong mata. Kaya I visit EO Executive Optical for expert eye care and state-of-the-art facilities. Kasi pag mahal mo, aalagaan mo. So if you love your eyes, visit EO Executive Optical. Para sa matino nga dugo, DTX 500. Para sa healthy nga tayo, DTX 500. Ang DTX 500 ang may mataas nga antioxidant. Nga amo naman ang nagatinlo sa imo atay. Basta tinlo ang atay, happy kanunay. DTX 500. Masaligan, epektibo. DTX 500. Mataas pala ang imo blood sugar. DTX 500. Ikaw pala ang may diabetes. DTX 500. Ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubo kag nga kontrolar sa imo blood sugar. DTX 500. Masaligan, epektibo. DTX 500. E3 Bio. Ako si Gabriel. Nagalibogin ang akong ulo kung paano magpaniwang kaya wala na tayo mag-exercise. Tilawan ko inom ang D3 Bio with BCO. 2 weeks ko pa lang pag-inom. Nabatsagan ko ng paghalog sa akong dilargo. Nagnagamay ang akong nga buyon. D3 Bio. Ang D3 yung may BCO. BCO yung may D3. D3 Bio with BCO. Ako si Jay. Taas akong sugar. Pilas ko, dugay mag-ayo. Pero sa nagtumag ko sa D3 Bio, ang pilas ko dasig na lang mag-ayo. D3 Bio. Ang D3 yung may BCO. Ang BCO yung may D3. D3 Bio. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Oras alas 7:42 sa aga. This time check is brought to you by Cebu Pacific. Fly Dubai again and again with Cebu Pacific. Alas 7:42 na sa mga may office. Simos na ha, kayo manug alas 8 sa aga. Mayara ka mo sa mga kalatuan. Balitang Sports. Muna kita sa sports para medyo light anay ang diskusyon ta Ma'am Jenny Haljorina, Ma'am Jessa Budyola. Si Junmar Fajardo for the 9th time kilala bilang most valuable player sa Philippine Basketball Association sa 49th season sang Philippine Basketball Association. Yan pa sinunggan man siya sang MVP honors sang liga. Anom ka asod-asod nga tuig. Halin 2014 tubtub 2019 kag 2023 kag tubtub subong. Makabig na siya bilang isa sa greatest players sa PBA history. Ang namialan nato ni kay Junmar Fajardo kay Gentle Giant tagtawag sa iya. Very humble. Huwag niya nagsulod ang hangin sa ulo niya muna ni Sak Manggaranon. Kag kilala, taga Pinamungahan, Cebu. I-update natin sa ibang pagid sa Philippine Basketball Association. Ang Magnolia Chicken Templados. Sang bagong coach nga si Luis Alfred Tenorio nagdaog kontra sa anay team niya nga Barangay Ginebra Gin Kings sa Manila Clasico sa score nga 80-73. Ang good news na kay may Ilonggo dira Manong Dan Calvo na naghampang para sa Magnolia si Paulo Taha
Si Paulo Tahang, anay player man sang Ginebra, anay player man sang Northport, Batang Pier, naglawig sa Northport, subong may bago nga kontrata sa Magnolia Chicken Templados. Kagang ila balang 6-pick balang rookie nga si Yukin Andrada, nga taga San Beda, way anay naghampang kay tapuso niya ang last season niya sa San Beda sa NCAA antes magsaka sa Philippine Basketball Association. Si JV Casio manungdan, JV Casio bla nag-retire na sa Philippine Basketball Association after 13 years sa liga. Kag si Giovanni Halalon nga anay player sang Magnolia, tapos gin-trade sa Northport, Batang Pier. Gapasalamat sa ginsabat pa nga muyo, ba niya nga muyo ko, kaya ba niya duwa na lang kadlaw? Yung ay pagi ko kontrata, kaya gin-wave siya sang Northport mo. So, he signed a contract sa bago nga team nga Talk and Text 5G ni Coach Chat Reyes. Mali nga mga updates sa Philippine Basketball Association. Kag sa NBA, ang very humble nga main man sang Golden State Warriors na si Stephen Curry nag-donate sang $2 million or 115 million pesos para sa mga biktima sa mga basko nga linog diri sa Pilipinas kapin pa sa Cebu. Steph Curry donated $2 million or 115 million pesos sa mga affected nga pumuluyo sang Cebu bangod sang kalamidad. Las 7:45 na sa aga, oras kinadulong sang Clinicas for Biotics kag DTX 500. Foro de los Pueblos. Karon dugay-dugay i-share man naton sa imo Ma'am Jenny Halyorina, Ma'am Jessa Bodjola, Sir RG Calanoy Balanza, Sir Jomar Kibrabin ang mga benepisyo sa pag-inom sang kape. Di parang way ka guilt feeling magpangape ka ang timplahon mo nga kape, DTX Coffee Mix. May pre-bio coffee man kag DTX Premium Coffee. So mga aga, kumusta ka na? Kumusta ka na spiritually? Ari pa matian tablaw. After sining grabe nga kalamidad nga nag-igo diri sa Pilipinas. Asod-asod mo. May linog, may baha. Damo lang Sir Bonnie Calad. Nga kon ikaw magpamati kuan ka matublag, no? Matublag ka sa mga nagakalanabo, may mga kalamidad nga ni mo mentionan nga inasod-asod bla, no? Pero galing kiti, it is already written sa Job 9:4-6. Maalam kagamahanan gid ang Dios. Sino bala ang nagkontra sa iya kag nagmadinalagon? Sa wala sing paandam, ginauyog niya ang mga bukid kag nagakalatipag ini sa iya kakig. Ginapalinog niya ang luta halin sa pundasyon sini. Job 9:4-6. No? Ang reminder pagit sa aton bla Sir Sonric Verdejo, very good ka pangapin sa DTX Coffee Mix diyan sa Barotac Nuevo kay Sir Mark Baikin, kay Ma'am Sheila, Pastor Sheila. Magailinaway ang mga nason, kag magailinaway ang mga ginarian. May mag-aabot nga mga gutom, kag mga linog sa nagkalilain nga mga lugar. Nation will rise against nation, and kingdom against kingdom. There will be famines and earthquakes in various places. Matthew 24:7. Di ba amat-amat nga nagakatuman Ma'am Sir Lester and Ma'am Sheila Olvido Jimenez, Ma'am Donna Jane Casero Manjero, Mami Panik Pingason Sir Ontoy, ang mga natagna na sa Bible. Matiyan tablang Cebuan ng inyo, lahi kayo matiin nyo bla. Kay ini tudok gid sa imo nga balatsagon ka pangunauna, magakagat gid si modulunggan ang mensaheng inyo. Para ni sa aton tanan, hindi ko exempted tanan kita. Pamatiin ninyo Cebuano ini sa, pero mensahe para ni sa aton. Hala! Kakusog sa linog. Inana kakusog ang pag-uyog sa Dios kanimo karon tungod kay kagulo. Mahawdra kay ka, mag-BI-BI, magigayaga sa pulong sa Dios, ginatistingan pa nimo siya, tanawa karon. Ginapakita sa Dios kanimo nga angay siyang kahadlukan pinaagi sa katalagman, maningkamot og buhaton tanan sa Dios para ipakita sa imo nga angayan siyang simbahon, tinuod siya nga Dios, dili siya joke igsuon. Mauna ni ang panahon para mobalik ka kaniya. Unsa pa man ang sign ang imong gustong gipangita?
linog, baha, korupsyon, dautan kay mga tao karon mga ginabuhat karon sa kalibutan. Kulang pa ba na nga sign para ma-realize nimo nga kailangan nimo ang Ginoo? Kabalo baka wala na gituyo sa Ginoo ang linog para pasakitan ang mga tao, para hadlokon, para hulgaon, para mapahamak ang mga tao dili. Gituyo na sa Dios para maka-realize ta nga kailangan na to siya. Gituyo na sa Dios para badlongon ang mga tao nga muundang na o mubiya sa pagpakasala kay haduol na gayud siyang mabalik. Dili buot sa Dios nga mapahamak ay mga tao. Muna gusto ang Ginoo nga ang mga tao mobalik kaniya, makigrelasyon kaniya kay dili buot sa Dios nga adunay may imperno. Kabalo ba ka? Gibuhat sa Ginoo ang imperno para ni Satanas. Pero dili mo sugod si Satanas nga siya ray may imperno. Maningkamot siya nga daloon ka o siyang buhaton. Maningkamot ang iyawa nga dili ka makigrelasyon sa Ginoo. Maningkamot ang iyawa nga malulong ka sa bisyo. Malulong ka sa dautan nimong batasan. Malulong ka anang kinabuhi nimo nga puno sa pagkadautan mo na buhaton ni Satanas sa imo nga dili ka mo simba niya, dili ka mo tuo niya. Mo na ang Ginoo naningkamot siya nga ikaw makaila kaniya, nga ikaw makasinati ka siyang gugma, siyang grasya, siyang kaluuyog sa iyang pagkamaayo. Ditoa sa cross gipaglaban ka sa Ginoo. Mao na nga, tungod kay gahi kay tag-ulo, kapila na ta nakadungog na naiwali. Bisag sa Facebook, makadungog kag pulong sa Ginoo. Pero gahi na gapong kagulo. Mao na iagi sa Dios og katalagman. Iagi sa Dios ang iyang tingog, pinaagi sa linog para makarealize ka nga dapat ka moalagad sa Ginoo kay kung wala ang Dios, wala gayud tay mabuhat. Kabalo ba ka nga ikaw ang rason na nung wala panibalik ang Ginoo? Kabalo ka ningon siya sa 2 Peter 3 verse 9. Ang Ginoo dili maglangan pagtuman sa iyang gisaad, sumala sa ginauna sa uban. Apan siya nagpailog kaninyo, kay dili siya buot nga may usa nga malaglag, kundili nga ang tanan maghinulsol og mubiya sa ilang mga sala. Ang pangandoy sa Dios maluwas ang tanan. Mao nang gibuhat tanan sa Dios. In full kay mga 7 minutes ini, pero gaaso-aso ka nagaragutong agi niya mo. Amin sa inya nga subang linog gani. Ang tawo ay pagkikabatsag. Mga gahi ulo, gahi, basta ko tiga ulo. Ano po, lato nyo da, nang marumpagan pa kamo, kamatipagan pa. Grabe nil ka sa ranting ng ugat ni sa babae, ay may sound corning nga nano, man nga klase programa nga ipabate, niya mga pulong-pulong sa Diyos, Bible, naman ba ni Ted Francois, nga kilala mo, bishop doon, do mayad ged. Hindi ako mayad, si Jesus ang mayad. We are here because of His righteousness. Hindi nga sa aton nga righteousness, kabos na. Gahi! Ulo! Anong gahi ulo, Sir Bonnie? Tiga ulo! Propangamuyo, bayda! Baboy! Karbaw! Way magapangamuyo, way magasimba! Buhi manaw, tambok manaw! Di ini, Bible-based lang kita. Balik lang kita ya. Sa 2 Timothy 3:16. Ano ni klase ka, bro Bible? Basa-basa naman Bible da. Ang bilog nga kasulatan, ginsulat paagi sa gahom sang Dios. Gahom sang Dios titambing. Kag mapuslan sa pagtudlo, sa pagsabdong, sa pagtadlong sang sala, kag sa paghanas sa matarong nga pagkabuhi. All scripture is God-breathed and is useful for teaching, rebuking, correcting, and training in righteousness. 2 Timothy 3:16. Way ka pa sinima, way ka pa mong pawani nga gasaranting na ugat ni ma'am. Si Buana bay. Ini ginapaagi ko lang ni sa light nga approach. Pero this is a sad reality. Ang tao subong gahi ulo. Pero ang Hebrews 10:31 ibilin ko sa inyo, it is a fearful thing. May isa na siya ka version na Sir George Ocampo. It is a dreadful thing to fall into the hands of the living God. Kag makaladlok gid kun ang Dios nga buhi amo magsilot. Di ba paglinog sang September 30 sa gabi, tanan nakakilala nga Lord, Lord, Lord. Lord, Lord, Lord. Way ka mo magtawa kay Bongbong Marcos Way ka mo magtawa kay Saldico, kay gapanago na to sa Spain. Way ka mo nanawag ya kay Raisa Triñas o kay Gobernador de Pinsora o sa mayor nyo Sinong itawag nyo? Lord, Lord, have mercy, Lord. Subong lang kita kakilala. May pagkilanglan kita kung way gani, way matagani ka tulapangod.
Domingo, gani, ni kagani ka buyo sa simbahan. Las 7:53. Let us pause and let us pray. I may sound irritating para sa imo. I don't care. Let us pray. Come, Holy Spirit, fall on me now. Almighty, precious Father in heaven, Jesus, salamat. Ikaw amang ginakampanya, introduce sa bilog nga kalibutan. Hindi man sila magbaton sa imong iban, Lord, I don't care. Salamat gid sa kabuhi. We worship you. Thank you, patawara kami sa among mga sala. And thank you for the word. Nga kami, Lord, gahi ulo, tika ulo bla. But thank you nga ginarimain mo kami through disaster, through calamities. Nga pagi sila, Lord, nagka-compute kami sa imo. Patawara kami, Lord. Ang Iloilo, patawara sa idolatry, pagsimba sa mga Diyos-Diyos, fornication, and all forms of disease and sickness, Lord. Ang bilog nga Pilipinas, ang bilog nga Manila, Lord, pasubar kami sa imo. Gapakitluoy kami nga wala na, Lord, sa madalagko pa ini mga big one ini Ginoo. Protect our families. Ikaw dara nga nag-overthink ka basta maglinog naman o anong sitwasyon mo, palapit ka na sa iya. Hindi nga ginapahog ta ka. This is reality. Imit lang ini pangamoy, Lord, gasurrender ko sa imo. I need you. Ginabaton ko ikaw nga akong Dios, akong kabuhi. Sulod ka sa akong panimalay, sa akong tagipusoon. In Jesus' name, amen. I declare blessings for everybody. Receive your blessings, your protection. I declare Psalm 23 that you are our shepherd and Psalm 91 our protector. Lord, i-bless mo kitang kada isa ka pamati sa mga on air kag online. Keep us safe. Ipalik kami, Lord, sa linog, disgrasya, balatian, unforeseen dangers, and seal us with your precious blood. We declare and we decree that this is a victorious day ahead of us. I declare healing to those who are sick. Cancer, sickness, and all forms of diseases get out of that body. Thank you, Lord, sa imo provision. I declare open heaven for everybody, Lord. In Jesus' name, amen. I grow to love you more. I'm reaching for you. It is a dreadful thing to fall into the hands of the living God. Kag makahaladlok gid kun ang Dios kabuhi amo ang magsilot. Hebrews 10:31. I feel your power. Uyugon ko ang langit kag ang kalibutan. Himuon ko ini sa sinaang adlaw nga ipakita ko ang akon perte nga kakig. Therefore I will make the heavens tremble and the earth will shake from its place at the wrath of the Lord Almighty in the day of his burning anger. Isaiah 13 verse 13. Ang tao nga nagapakasala, nagapaabot na lang sa makahaladlok nga paghukom kag masingkal nga kalayo nga ginpreparar sang Dios para sa mga nagakontra sa iya, but only a fearful expectation of judgment and of raging fire that will consume the enemies of God. Hebrews 10:27. This is the word of God. In spirit and in truth, I'm reaching for your heart. You hold my life in your hands, drawing me closer to you. Time spent in prayer is never wasted. God takes all the glory and Christ alone is exalted. Ang oras alas 7:56 na sa aga, oras ginadulong sang Klinika Spore Biotics kag Mighty C. Mga isyu na hindi uurungan, punto por punto ang usapan. Ted Aujero Francia para sa Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Thank you, Ma'am Ningning, sa invitation nga mamahaw. Ipadalon doon, Ma'am Ningning, Sir Bimboy DTX Coffee Mix. At least balansihon ta ni, holistic ang approach ta. Kay ang tao na puhag Ma'am Beth Idar Lilia, Sir Arturo Lilia, sa mga nagapamahaw dayan sa Masbasan Kalinog. That is reality. I don't care kung mambal ka mga korne niya si Ted Francia. Pero pangamuyo, na ano niya, Sir Bambo, ang imong nga batch sa high school man, si Ted, ano ni man? Kaya nagaraga, nagsaka sa ulo na. Unahon niya ginindamo pag ganiblita na. Ay yung mga balita ang iba, no? Ginabantayan sang Pag-asa ang duha ka mga bagyo sagwa sang Philippine Area of Responsibility o KONPAR. Ang Typhoon Matmo o kung anay bagyo Paulo ang mas nagbaskog samtang palayo sa pungsod. Samtang nangin bagyo naman ang low pressure area nga malapit sa extreme northern Luzon. That is why nga may mga pagpanaliti bala, Ma'am Aisha Ahmad. So dalagi ka mo payong, kalo, jacket, bonnet, kag tumara ka mo daan D3 Bayo kag may TC para hindi ka mo pagtrangkasohon. Foro de los Pueblos. Las 7:58 sa aga, pagbalik ta, report ni K5 Karen. Batihan nyo itong balita sa Anonang Leon.
may 20 anyos nga iloy Sir Nilo Servas, Sir Edgar Barbadon, nga nagpayag sa may nakita sa kuno nga lapsag sa tangkal. So liya maglito nga lapsag. Kag anong ara kay Marinel, no? Kilala nyo si Marinel? Ma'am Aisa, Sir Edgar Barbadon, Sir John Lee, kay Sir Rino Alinsaga, kay Sir Glenn Celestre, dira sa may First Restaurant. Kumusta ka mo sa First da kay Baby Bo Atendido? Anong ara sa babae nga ginagawan sa malalaki man? Kagabi, Ma'am Laura, dyan git sa Haro Plaza, o kayang Haro Plaza, subong kampiyon na mo. Ang sanguna blang gymnasium nila, way na, ginkakas na to. Kag kampiyon na park na ginadalaya kung gabi, sanag, may suga, may mga fountain. And then, may kuwan na sa dala, may sound. Nga pwede ka makapamati sa mga kuwan nga ning relaxing mga sound lang. Di usually kung Domingo, church time, and after sang pag-church bala mambete solusyo, hangaw-hangaw ko dyan eh. Di kapin pa konsultiro ka kudraga, mo na namitan kagin patupong sa kalatsutsi. Lai man to ya sa una, dumduman nyo sa una, draya sa may St. Clement's Church. Ilam kon batian nyo pa sa una to sa piyag pa ko tong barangay. May at that time high school to Sir Paul nga king-abok nga babae nga dancer. Doon huya ko kay daw dito kituhalin sa akon nga alma mater mo. Nag-date sila, Ma'am Jane Demit sa Hodlo, Montana. Dara sa may kalotsuchi diyan sa kwan mo. Diyan sa may St. Clement's Church, sa may Lapas bla Mambete, diyan sa tabok bla ka WIT, kay Russell Ngio Negra, no? Ang ending to ya sa ilang nga istorya nga kwanto nga kasaysayan. Ginpituhan sanda ka kwan ka gwardiya sang gabi doon. Amba ka gwardiya. Insan ginpituhan sanda. Ay man mo sang una nga tinion gapungko sana sa bench. Gapungko lang gud istorya, barubay holding hands. Barubay naglain din. May mga tusik-tusik doon hasta nga nagabi. Way pagid sanda maayawi. Abi mo kun ano, nagligid sanda. Mo nang ginatawag nga istorya sa kalatsotse, dayan tanda sa kwan sa may St. Clement's Church sa sulod sa compound bla, no? Tapos may isa pagid, diyan pagid to sa eskwelahan man na mambite ni Nini Jana ha. Sa eskwelahan mo na. Kundi may football field diyan yung lapad, kundi may half moon, ang sa likod bla to sa may ikita mo daw sa pagkagig na eskwela si Pio, no, di ba? Central yan ka, di ba? Central, my central. Our alma mater true. Tapos ang sa mistro lang mo sa unang nga si Sir Limuel Gardose sa PE. Kundi gaya kung sa explain sa bla sa kwan ng PE bla, physical education. Mga classmate ko sa likod bla, way pamate, ilistoryan na. Stop murmuring there! What are you murmuring? Tidra na sa may field, Ma'am Jane Demit, painiton ko ano yung mga tingkoy nyo kay na kuanak mo na bungol ka mo to sang birada sing Cebuana to. Ibabati ko luwat sa inyo to antes kayo magtapos to. Mabungol ka mo. Sang panugyan to sang Cebuana to mga gahe ulo. Dito sa may istorya man na da. Hindi istorya, totoo gito ya. Tikon gabi na da namin mag-date mo sang magsumpaanay ang dalawang punay. Di nga si Sunny punay. Ti no na nagapungko sila da. Ti way man nakaso kay ti kaon-kaon curls. Tanan gidi at the time do ay patoya cellphone mo. Ti mamba nga loves mo ko. Huui. Sabton ta balaka kun di ta ka loves. Ti kon loves mo ko pwede. Hindi lang. Ay, toon niya natabo, ha? Daw pa rin man to sa natabo sa may dalong kalatsotse sa St. Clement's. At to ya, dragi sa my field. Dugay-dugay, mga alas 9, nagurugin lantaw nila nga tapos ang mga football match, black may mga practice, mga player. Ay, bro, hay, Ma'am Ans kasaboy na limos. Ay, mga polis ka nagrubik. Nagilig-sige yan nga ligid. Di ba ako mga ligido mo ng field dyan, Sir Paul? Huwag ka kagiligid dyan, Sir Paul, why? Kasi may indara ka man dyan. Kag-istoryahon. Hey, istorya. Anong dayan kay may dayan si Marinel man? Nga ginagawan dayan ni Earl J kag ni Kim? Si Kim Naniro ha?
Nilang ganay nagbagrong sa talinga lang ni Earl. Ay, gakad daw ka, Sir Edgar Barbado. Pa'y tuod yung istorya ko. Ito ako, imo istorya di. Tutuod, dyan na-recall ko lang. Nagpitek naman sa pangununa ko kay ni naka D3 ba yung daan ko mo? Anong ara kay Marinel, no? Nga ginagawan kini Earl J kag ni Kim? Si Kim, tana, naniro kita na Ma'am Josephine Florindo Diaz, ha? Anong ara sa gugma, no? Ang iba na hindi paiway. Duro man babae, insa mabanga ang rason ang ibang gini panugyan. Sa agad di mo kapadala-dala kabuot mo. Kadurong babae. Insa nga sagagiti mo dyan ka konsumisyon. Ala, no? May alom gani sa ari man Sir Hodlom behave. Si Ma'am Maricel Kasiple kakadlaw ang birthday girl sang October 2. Anong ara, no? Nga ang tao ya mamatay mo. Nga naga-unruly ang tao kung magigugma papabebot man. Papabot! Bugo, buhay may kuk bugnok ninyo. Nagligat doon medyo loaded. Gigaga seryoso mga balita ta sa linog. Anong ara kay Marinel Sir Romy Basmanyo? Abi, sabtan nyo ko. Hold on! Magabalik ang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo. Happy Fiesta Barangay Navais Mandurriao! Bilang pagpasalamat sa inyo padayon nga suporta kag pagtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kag kabahin sang inyo pagselebrar sang inyo kapistahan. Nagdala na naman sang kalingawan kag papremyo ang KKB K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Nay, may kinido wala. Aba, nalang. Oy, garap. Kilala mo akong mayor, Nay? Ang mayor ta? Ang jit-jit man. Ito pinalagpati mo, yaya. Ang jit-jit ng yaman. Ready? Iluwas mo na! Oh, para sa mga sino una? Sige. Ladies and gentlemen, ari. Si Nanay! Forward! Si Manny Maho! Ara. Wow! May naka-uniform siya. Okay. Hello! Ano na yun, last? Tupad ka mo tatlo. Okay, yung top 3 lang. Okay. Final round, i-products mo na! Grabe sila kay Guapa, Okay, kamo ang mag-judge kung sino taong. Okay? Pagi sa pagpanakpak. Isang pa, putang-putang ng sakit pa mo. Okay. Naisipon namon, nag-eskwela kami sa TESDA. Ako na mag-iisip lang sa mga pumuluyong na pinalakpak subong. Okay. Ladies and gentlemen, ang bukal sa syudad sa Iloilo, nagpapadalagan PTA President Marlene. Six lang ang bilog. Six lang ang pinalaga. Contestant number 2, Nanay ang Kataibang Babarang. Ladies and gentlemen, contestant number 2, Aling Dumisha. 16. Ano na? Ang best in Baligyan ay balot. Bata ni Jackie Chan. Mino. $300
Mga batong na panginsan, pisos! Bakalay sa water. Ay, nakadlaw siya. Yung mga piso ganihata, nakadlaw siya. May tag-piso pa na water sa mga. Aray, awan. Udak tipwel. Tipwel ang tubig. 100! Tumutubo, pasakay. Pasakay na. Tara na. Ini sa ikon ko lang binog. Oh. 200! Oh, lupa-tupa pasakay. Enjoy ka. No. Ano ba yan? Dumakaboy niya how? 300! Na, pagdating mo sa lagbong, ako ano? 400! Kami, Tutuwa. 500! Lipay mga nalipay sa imo. Wow. Ano ba ang bago sa aking 5 years FM? Okay. Liwatotang hambang naton FM horay lang pero ang hambata K5 News FM. Ang K5 duwa ka palakpak sa dalog. Ang News FM bayaw sa babaw. That's not episode nag-report na nasa. Oo. Okay. Ano to? Ang K5 sa babaw. Okay lang natin. Wala problema gawa pa naman yabon. Sige ha. 1, 2, 3, go. K5 sa babaw, News FM sa dalalo. 1, 2, 3, go! Sagad? Oo, sagad sila. 1, 2, 3, go! Congratulations! Okay na lang. Ikaw ang ito sa Hepepurable sa lingon ikaw mambang sa ato na jackpot round. Okay. Kung sabihin, pwede ka kadaog hasta 1,500. Ang pinaka-nubo, sunod ay 500. Nasa 500. Okay, ready? Okay, go! Kaboy! Uy, matanda! Matanda! Tanda mo, pasyon pa! Oh, di ka sila kayo pinagan! Alila. Bago ulo dapat ha, pero wala daya. Oo. Logo, ano tayo? Mag-logo? Sino mag-logo? Si Papa. Ready? Music! Ikaw nagdaog mayroon ka sa bagong radyo. Mayroon ka sa isang box na DTX Coffee Mix. Wala nalipay? Okay. Amo na lang nalipay na. Tapos nasaan ako na? 500! 1,000! 1,500 pesos! Wow! Yeah! Sige, ano ba ang bago sa may 5 years na pwede kay Doc Ramon? Maraming salamat. Sige, lipay na lang ba? Hindi ka na pag-lantaw po, hindi na to! Alam ka ta! Ano bang gano'n kay Jack? Oh, hati ka, ha!
Nga salamat sa aton mga ka-K5 sa barangay Nabais, Mandurriao sa ilang mainit nga pagbaton sa aton mga ka-K5. Padayon nga magtutok sa K5 News FM Iloilo para mabalaan kung sa diin naman kami masunod nga managtag sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Ang oras alas 8:14 sa aga. Oras kinatulong sang DTX 500 kag Mighty C. Foro de los Pueblos. Foro de los Pueblos. Subong adlaw Lunes may free consultation sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Haro, Iloilo City Branch. Alas 8 sa aga, tubtob las 5 karon sa hapon. Kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes. Samtang sa Pasig Branch subong adlaw may free consultation man. Foro de los Pueblos. Halong ikaw kung matsaga mo do pila na kadlaw ginatrangkaso kabala ka daw lubong blang imong ilanat bla. Basta kung may dengue ka or na trangkaso ka lang gid. So imuon mo, tumar ka na D3 Bio DTX 500. Kung malapit ka sa product centers subong, konsulta ka libre ini, no? Don't take chances. Isang natawag bala Ma'am Ans Casabuena Lemos, mamaresa kasipli nga mga basol-basol bla. So tumar ka mo D3 Bio DTX 500, inom gid mo tubig, no? Damo gid tubig. Kay paihi ini sa imo sang sige-sige. Di kon sige-sige ang imo nga pangihi. Bot sa ningon sina nga nagagawa man ng init sa lawas mo, no? Ang pagtuon nga ang hydration kag stress may connection gid. So no, sa mga researcher, ang tao nga nagainom less than 1.5 liters sang tubig kada adlaw nag-release ng 50% more cortisol. Ano yun yung cortisol? Ang stress hormone sa aton lawas. Kung exposed sa stressful situation. I-compare sa well-hydrated nga mga tao, ang cortisol nagasaka mambete sa bebot sa lawas, natural response ini siya sa stress. Kapin pa kung ugtas ka or kutoy ka ba sa trabaho. But chronically, naga-elevate ini nagasaka kag it can cause sang health risk. High cortisol, ginaangot ini sa abdominal fat storage, high blood pressure, reduced immunity, kag even muscle and bone loss. Ang dehydration, nagalala ini paagi sa pagguba sang vasopressin. Ang vasopressin, hormone ini nga nag-regulate both sa water balance kag stress responses sa utok. Ini nagkakahulugan nga even mild dehydration can amplify anxiety. Inabalang gamay inom mo tubig. Sa tion bala nga magbatsa ka na sang uhaw, bosing mo sila nga dehydrated ka na. So from time to time, inom ka tubig. Kung dehydrated ka, nagadako ang tsansa nga mangin anxious ka sa pangabuhi. And then, may mga mood swings. So, permi ka lang irritable. Kag dali ka magbatsag sang fatigue or kakapoy. So, ang experts nag-recommend sang daily hydration. Daily hydration of at least 1.5 to 2 liters sang tubig alongside electrolytes nga nag-regulate sa stress levels ka nag-protect sang long-term health. So ang iban sinadra imbis nga tubig ang imuon ilabi nga padalondon, ang gamit ang inimo nila soda. Why gid sa maka replace sang tubig. So dapat keep hydrated agod nga magnubo ang stress level sa lawas. Foro de los Pueblos. Alas 8:10 sa aga, kang ilo man isang balita ka hapon, no? Ining natabo dito sa Hanipaan Weste, Kabatuan, bala manong Imbong Siloberes, sa regard badbadon kay Sir Nilo Servas. Atong si Jose Jean Bordon Tirados, kinaon sang harvester. Kaya di bila subong sa pagligal sa panahon, may mga breakthrough sa technology. Sa una mag-garab ka or mag-ani ka, bishop doon, mamitsing, manumano gid, no? Ma-hire ka sang tao.
Pero subong ya, less ng tao, let your money work for you. Ma'am Regeline Hiner Dinoman, Ma'am Inday. Pero may managambal, magaling nga akong magamit kay harvester. Inam, tuod man dyan nga mas duro ya uyang. Mas damo ang usek. Tapos, kapo, no? Ining si Jose Jean Bordon Tirados. Taga Barangay Hanipaan, Weste Cabatuan. Limpihuan niya ang harvester. Paglimpyo niya sa harvester, Ma'am Regeline Hiner Dinoman, Mami Cheng Dongines. Aksidente, ini nga nag-igo sa reaper sa nato nga porson sa ilawas, ulo, kamot kag paa, patay ang biktima. Do may nagambal man ang tag-iya suno sa bata tong bata abis ang biktima nga ginpandals na tag-iya nga way sa kahibalo way maan nga atod tugali ang victim. Lapit ito sa may blade niya, sa reaper niya. Kita mo nga kangilong insidente, no? Foro de los Pueblos. Alas 8:19, Checos K5 Karen. Ano ang tabo sini? May mga circumstansya hindi kita na mag-judge. May lapsag nga ginbilin sa tangkal sa barangay Anonang, Leon, Iloilo. So no sa Iloy, banyak kita ko ni. Pero gali ang natabo, siya man mismo nagbilin, nga ginbilin niya, no? Ano mga circumstansya? Is it because of wedlock? Why sa bana? Nahuya siya? Bangod niya nagbata siya? And gusto niya taguon? Or may mga circumstansya? Hambagan isang mga doktor nga, why man sang mental gap abi or daw may problema sa pangununa. Diyan nga ano gani panawag sinikin bughat? Or anong nagsulod sa iya at a very young age, 20 years old mo, no? Amo ganina sa mga bamatan-on sa mga kabataan, hindi ka mo magdali ng mga sawa, no? Kapin pa yan sa mga babayi, hindi ka mo magdali mga mana. Ang kamuya ang labang gid nga mga lokdos ang tanan nga mga pagbag-o mo o tanan lawas mo, no? Sa una lawas mo 24, 34, 24 mo. Daw gitara, Ma'am Laura mo. O kita nyong gitara nga hawak gitara mo, perte mo. Pero kung makabata ka din, imbis nga 34, 24, 34 ang vital statistics mo, ga 44, 54, 64 mo. Iti balik awang nga ang guda. Kasi kung ikaw at a very young age magbata ka, ang imong emotional stability hindi pa natantogid. Sir Toto James, kay Sir Jesse James Garvillas. So, discard sa mga babae. Wala tanyo nga ng settled na balaka mo tapos kung mapagtuon, psychologically, emotionally, spiritually, inang kung kinabla, matured ka na. Iti at a very young age, sa mga 20, may mga regrets ka pa sa kabuhi mo nga, maning tani, gusto ko pa ni nga mag-abroad. Hindi ni siyang gusto ko, tani nga pamanahon. Galing kay kwanya ko, kibon. So, hindi pwede Hindi pwede. Mga 7 a.m. naglinog naman dito, no, sa Cebu, no? Grabe kito, Sir Jesse James. Check ko base K5 ka rin. Anong mga circumstances sa likod? Sini K5 ka? Standby. K5 News FM. Kampiyon Report. K5 ka? K5 Ted, natapos na ang pagpatigayon sang physical examination sa Iloyni nga nagbilin sa or why sa may natabo nga pagbilin K5 Ted kundi naghimo-himo lang gid siya sa istorya. Why niya maglito, hindi na magruma-batas na ibutang mo timo to sa tangkal? Oo, bali pagtapos ni bata according sa kapulisan taya K5 Ted, siya man nagdala sa ospital sa bata, then pagbalik niya po uli K5 Ted, dito na nagsungaw ni ang istorya nga kuno may nakita siya nga bata dito sa or lapsag dito sa sulod sang tangkal sang baboy. Bali ang iya ni nga panaysayon una-una K5 Ted nga ang nakabati iya nga duha ka tuig man nga bata nga lalaki nga may nagahibi kuno nga lapsag dito sa tangkal kag sanggin palapitan niya, may nakita siya nga bata nga lalaki pero hindi ina matuod.
K5 Ted according sa aton nga kapulisan kag baseman sa pag-ako sang ining 20 anyos nga Iloy nga si alias An-An K5 Ted. So bali sa subong ang himuon dire sang MSWDO sang Leon since kay tiara na siya sa paghinakop sang MS, ipaidalom ini siya sa psychological exam K5 Ted no kay para mahibaluan man kun bala ang mga tawag na nga mga postpartum K5 Ted no sa mga babae nga bag-ong postpartum depression. Yes. Pero according dire sa pag-interview naton sa kay Lieutenant Mark Cortez, ang Deputy Chief of Police sang Leon Municipal Police Station, nga ang ining babayi nga si alias An-An, why ni siya nagpahibalo nga nagapusong siya kay bangod nga nahuya siya sa sitwasyon niya kay hindi niya gusto nga mabalance ang iya nga ginikanan nga nagbusong siya kay 5 Ted. Kay kung sa information diri nga nakuha man naton nga ang ining iya nga ginikanan nga kay taga Pasig City ni siya hindi siya sila nga tumandok sang Leon K5 Ted no. Bali may-ari ni siya sang partner nga taga Pasig City man pero hindi pabor ang ginikanan sang babayi sa relasyon nila kay bangod sa lamharon nga edad kay 5 Ted kay kung may balon 20 years old pa lang ni ang babayi, then may duha na sila katuig nga bata nga lalaki sang iya tong nga partner sa nga ara sa Pasig City, so wala sila naga-updanay kay 5 Ted. Ang laki 20 years old man. Mula na ang wala nato na pa-verify sa kapulisan ta kay 5 Ted kung pila man ni ang edad sang iya nga partner nga dito ya subong naga-stay sa Pasig City. Bari kung magablagin bulag ini sila sang ginikanan sang babayi kay bangod hindi gusto sang ginikanan nga sila nga mag-live in sila ya bala kay 5 Ted kay bangod nga ti lunsay bataon pa sila kay 5 Ted no. Pero sa subong ang ari naman ni sa maayo nga kondisyon ang ining lapsag kag ang nanay mismo ari ni sila sa safe house pero ang nanay lang gid ang ara sa safe house kay 5 Ted pero ang ining lapsag patigayon pa sang case conference ang MSWDO sang Leon kun bala nagakadapat nga ibalik sa luyo ang ining lapsag sa Iloy nga to kay 5 Ted nga si alias An-An. Siya man mismo pagwa sa istorya nga may napulutan sa nga lapsag. Yes. Oh. Ang una diri nga natabo according sa kay Lieutenant Cortez ang alas 8 inisang aga kay 5 Ted no ang natabo gid nga ti suno man sa kay alias An-An nga 8:20 to 8:30 nakita niya ni ang lapsag pero nakalabot ni sa kapulisan ta alas 10 na kay 5 Ted. So sang gingadtuan dito sang aton nga kapulisan natingala sila nga ang tangkal wala sang agi sang dugo sang bata nga temo na bla kamaturan abi nga ginbilin dira ang lapsag. So nagpatigayon sila sang follow-up investigation sa pagpanguna sang WCPD dito mismo sa ospital kung sa diin dito man ang si alias An-An kay ti ang ginpagwa una nga istorya nga dito sila sa ospital kay ti ginatipan na nila ang bata kay 5 Ted pero sang nagapatigayon sa follow-up investigation suno sa kay Lieutenant Cortez nanotisyaran nila nga may blood stain sa bayo sang ni alias An-An then may dugo sa likod sang iya nga paa hasta nga sang ginusisa ni siya sang aton nga kapulisan dito na siya nag-ako nga siya man gali ang Iloy kay 5 Ted. Kaya may mga circumstance ni nga nakuha na daw ginulbaan siya daw nagsamo na blatanan kay 5 ka and at her young age nadlukan siya nga basikigan sa sang Iloy nga nagbusong sa liwat. Yes. Ikaduha niya nga busong no? Oo, kaduha na. Ang bata niya nga 2 years old ni lalaki man Yes, lalaki man. Ari baby boy man ni no? Correct. Sino ginistara niya dira sa ng sa Leon? Tiya niya kay 5 Ted. Why gid ni may naka-notice siya nga nagbusong siya kay according sa kay Lieutenant Mark Cortez ang Deputy Chief of Police nga niwangaw ni siya nga klase ka pagkababae slim kagamayon bala ano pa hindi mo mahalata nga siya nga nagabusong kumbaga kung ikaw yung magtulok sampol sa babae nga niwang tapos maghulokwan lang ang tiyan grabe mo do buyon lang bala kay 5 Ted. Alam mo isa di saving na yung kun sa tiyan kay basta nagagamit girder. Oo. Ikaw kagi ka gamit girder? Wala. Ha? Wala. Why ka gamit girder? Wala. Ha? Tuod? Hindi ang girder mo nang kuan mo nang do nang gina-suppressive lang hindi maghabok tiyan mo?
Oo. Pero akon, may baluan ko K5 ka ang nagabusong nga babae. Kung sa tiyan abi daw isa daw maduda ka, sa balikawang. Manaan ko man niya agi kag ang tutuod nga babae. Ang mga naga-cross-dress ni Bla. Manaan ko, magluwas nga gagwaya karubkob ka lalaki. Dahil tayo karubkob, kilala mo karubkob? Oo. Ang Jens Bla sa may pakpak mo ng pibla? Na lain man na ya, ang isa pa ginalantaw ko kung agi na sa kung babae nga tuod, ang pusog-pusogan. Diba? Oh. So, ti gamay sa posible nga ti na gamit sa girder or anything medyo masuppress na ang bulto sang tiyan niya. Ay. Oo. So, temo na sa supong K5 TED ang nagapabili no sa safe house ang MSWDO ang ining Iloy, then ang baby man pero anong aran ka bata? Anong aran ka bata? Wala ta na kuanan kung ano ning pangalan sang bata K5 TED or kung ano ang gin-alias according sa kay Lieutenant Cortez K5 TED. Isa pagali ka palatandaan kung may baluan mong babae ka busong. Sako ang pitik ka kuanya katutunlan. Sako man pitik katutunlan mo. Mga soon gura, mga soon. Soon ha? Di ako mapa-enroll ako isa ako sa Maninoy Ako mabakal kuan kuna. Hindi ka kuna. Oo, mangita ko danay amay. Hindi magdali. Hindi magdali. Pangamuyo Yes. Puasahe, Lodi, Lord, sa ginman bala ini. Kung hindi man lang Lord, hindi na lang. Diba? Basta ang imo tutunan, way gapitek? Wala. Awa. Very good, ihada. Gapitek lang magod nga kuya sa ginauhaw ka. Di ba tiyan mo ito dapat inong pagidoro tubig? Oo. Amay gabalon, git kuya tubig. Na, very good. Kag tumal ka na yung D3 bayo, kag may tisi? Diba? Correct, good. Oo. Timati antang investigasyon sa pulis? Yes, si Lieutenant Mark Cortez, ang Deputy Chief of Police ang Leon Municipal Police Station. Subukan ninyo nga latest investigation, sir, regarding ni sa lapsag, sir, nga ginbilin sa tangkal sa Anonang. So, ang aton nga latest nga, ma'am, no, nga sitwasyon subong sa aton nga investigation. So, balikapon, ma'am, nag-conduct kita follow-up investigation together mo sa aton nga WCPT. So, dito, nagkato kita sa area nalapit gid, follow-up kita dito. So, interview na to ng ang nakadiscovery bla si salawat kita dito kagsang pagkandak dito sa aton pulis. So dito nga na nakita naton bala ang ining si ang si nagtuyad pa kapon nakadiscovery bala man sang nga si alias Anamay nga di ko parang lapsi sa bala. Tapos ang iyang bayo may blood stain. So sang kag ang iya balang ang paa niya bala. Legs na may dugo sa likod nga portion. So sang gin usisa sang aton nga WCPD dito sa nagtuyan nag-admit siya nga ang tanan nga natabo kapon nga muna nga may ginabandon nga lapsag wala sang kamaturan, so baligin himo-himo niya na lang. Okay. Oo. So kag ang ginadmitar niya ginistorya na tanan sa aton nga iya ato nga bata. Okay. So sige sir. Okay, ang bata bunag mo pamangkuton sa pulis ang babae kung base ma-discovery pa sila. Si Dalinmi Nosivi. Dalinmi Nosivi, basing malis kayo mga ngalan niya. Maluoy man tayo siya, the very young age, wala ba si Miss Kaiden ni K5 ka, no? Ara man ang iyang parents actually, kag iyas kag tiya. Ay. Pero tiya mo lang ginaan. Di na pagbasulon, ako di ko na pagbasulon na, bayin na lang na. Giyaan na lang. And for the meantime, kung galuya, kay gimasaya sang lalaki, ti amo na nga edad nga daan ka hororo na ya ti karon kung saga mo nakahuli na nagbusong naman na liwat. Di ba K5 ka? Way pala sa pamisaron nila yung mga family planning. Ti mo na nga iba sinaga kalong kayo lang kuyan mo. Oo, mo nang edad 20 anyos. Gororo no? Kagi ka man 20, di ba? Oo,
Ito tatlok tuig pa man lang nakaligad, no? Taniin, no? Ano? Pero mas maayo na miyan ko yung subong sa edad ta. Oo, Oo, man, kagi kita 20, magamuna gahororo kaw gihorusgan mo. Ala, no? Basi galuya gay magin sila yati, pero namin ko wala ang ginikanan para man sa own good sa bata mo. Nga hindi lang na magbusong kay basi ko naman abla. Ito na may ikaduwa na galing bata ni. Oo, kaduwa na kay 5. Oo, so ikuan ini ano nga pala sina? Psychological examination. Oo, buligan ini sa pangamuyuan man eh. Para nga makabawi man siya kaya usually amo nang budlagid ang postpartum depression bla. Iba na hambal nila bughat amo na nga medyo naglain ng ulo. So hindi kita mag-condemn. Buligan taning bata ngayon orang dlagita ngayon eh. Yes, kay 5 dad. May pamangkot kaliwata sabton mo ha? Oo, ano to? Ti ano, pitik-pitik may tutunlan mo? Kung napitik-pitik tutunlan ko kung wala ko kainom sang D3 Bio. Aba. Dok, dugangin gani, Dok. Dok, pati mo to, Dok. Dugangin gani, palihog. Si Sir Joe Mark Ibrabit, blaga kadlaw gigani mo, ilaman. Ginakadawa lagi timo, ha? Si Sir Joe Mark, pagambal mo kay na ang waiga pitik-pitik yung tutunlan mo. Pag saka mo di ko na sa stasyon lang tawon ko, ha? May I see your tutunlan? Si Ma'am Bing sa kadlaw, si Ma'am Beth Idar Lilian, hamot, isanak ni mo. Ay importante imong nga balikawang way maglapad. Wala. Ang chan ko lang igiti permi ko gakaon. Abi ko i-maintain mo tong imong figure tong pang model. Ala. Why ma-maintain? Gabawi lang. Hindi pagpatam Pero ikaw kabulan nga nag-fasting? 4. Pag fasting mo, sinong iposahan mo? Ano yung pangayo mo sa Diyos? Nagpuasa ka mo? Ang ikaayong lawas. Amen! Depende man nina sa imo, kayuhan. Dapat, hunang-unaon mo anay, ang consequences before ikaw magrelasyon. Yes, Batiyan mo to? Like ito ni nanay mo Ningning Ilumba. Patigid ko na. Oo. Hindi nyo, don't rush anything. No? Kay kung kamol gani na, kung sa tinigang, balotangog na. Di ba? Pero dapat may proseso. Kung gusto mo sa manamig kapag kaon, you have to wait 15 to 30 minutes kay ginaluto pa na siya. Pero kung gutom ka niya kay 5 kati, agi ko sa drive-thru Di say mistro sa pangabuhi. No, don't rush anything. Partes kabuhi. Pagulat. Yan mapropose na may ginawa ka today. Amo na ba lang yun Vanilla kay 510 nga ang sa drive-thru namit man tani galing kay hindi healthy. Di kon kaisa man lang, hindi man pagpakonsensya si Ma'am Maricel Kasiple. Base may foul play gid siguro natin kung nga nagbusong. Ati may foul play kati nag-play sila mo. Di ba? Nagbusong sa kati nag-play gani sila. No man si dalim ni Nosibe man. Akon sa ako man Ted, why man ko gabusong aw? Gali kay gutom. Gutom no kay timo man piti, busog timo diyan ha. Amo na matabo kon both sides. Why pag-insindi sa mga mapangasawa kon mapamana sa ilang mga kabataan. Ang papilya sa ginikanan niya kay 5K, kapin pa kun hamtong ng mga kabataan, ludan nila. Lord, I want a righteous and a godly girl for my son and a godly man for my daughter. Ibla mo ginaya kay 5K, no? There's power on bended knees. I'm on my knees. Amo tong kanta ni Ma'am JJ nga Dongines kag ni Ma'am Bibi Dongines nga bata ni Bishop Don kag ni Ma'am Mitching kahapon, no? I'm on my knees. I'm on my knees. So ikaw gani ihada doktora kay 5K rin. Luhudan mo gid ha? Ha? You fight on your knees. All the battles of life is won through your knees. Kung may kontra ka, tura. Hindi nga pagpalapit niya, turo. Ano ka? Tuhudon mo. Bosingon, luhod ka gid. Hasta nga magkibulo niya tuhod mo. Luhudan
tagidna. Oh, Ano? ludan tagidna. Ayos ha? Ang importante, Ted, ay gapitik-pitik ang tilaok. Haba ni Sir Jomar. Ginagarit-garit ka gini Sir Jomar, ha? Ano yung mensahe mo kay Sir Jomar Kibrabit sa sa Vikings taxi? 2531? Oh, sakay Sir Jomar, no? Oo. Sakay Sir Jomar, Oo. ang ano lang siguraduhon mo lang, sir, nga ang ginapitik-pitikan mo da sawa mo, ha? Sabi mo si K5 Karen, break na lang yung kulang sa iya mo. Maging hard-hitting commentator ni mo. Way pugong-puga mo na, ya! Batang bakulo dyan! Sige, thank you K5 ka! Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sa Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga ka-K5 healthy coffee ini nga nagahatag sang maayo nga benepisyo sa aton hilawas bangod sa natural and organic ingredients kang isang palaya, chia seeds kag de-sugared sugarcane extract. Upod sa patrol si K5 Jason Talaron ini man si K5 Karen Badilla para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Las 8:39 oras tulong sa Mighty C. We'll pause a quick break. Magbalik ta aton nga Today in History. Anong natabo sa kasaysayan subong adlaw October 6? Magabalik ang Foro de los Pueblos. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Ang riding type rice transplanter ginagamit sa pagtanom sang sabod sang palay sa matapan nga talamnan. Ginapanugyan nga gamiton ini sa mga malapad nga kinahon. Mas madasig kag mas efficient ang pagtanom kung gamiton ang transplanter sa pag-establisar sang talamnan kumpara sa manual nga pagtanom. Ang transplanter makasarang magtanom isa tug-tug duha ka hektarya sa isa lang kaadlaw. Hindi lang mas mapahapos ang trabaho, kundi nagabuhin man sang gastos kag ginasiguro nga mas mataas ang bason sang palay. Tara na, gamiton na naton ang mga rice transplanters. D3 Bio. Ako si Boards, nagabantay sa lula ko nga may Alzheimer disease. Tuma nagid ka malipaton. Gitry namon patumaron sa D3 Bio. Ilalang kabula nagbalik normal ang paminsaron ni lula. Bangod ina sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may VCO. Ang VCO yung may D3. Mga butika. May family history ba na kamuusong diabetes? Mag DTX 500 ka. Mataas ba na ang imo blood sugar? Mag DTX 500 ka na. DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500 garantisado, epektibo. Aramis DTX 500 nagapalandulong bala ang imo panulukan. Magalingin bala ang imo nga ulo. Masami nagapangihi. Masami ginauhaw. Si may diabetes ka na. DTX 500 na. Ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500 garantisado. DTX 500 DTX Coffee Mix. Eric Ledismas, mataas ang akon nga sugar na batian ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Hintilawan ko man nagpagsik ang akon nga lawas kag nagnubo ang akon sugar kay mayara ini gali nga sang ang palaya extra. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. Donnie Pangilinan here with Anthony. Dad, what's your love language? Connecting eye to eye. Eh pag lumabo mata, EO. EO Executive Optical, expert eye care, state-of-the-art facilities. Eye to eye, you mean titig kilig? Yun! EO Executive Optical. Love your eyes, guys. DTX Coffee Mix. Ako si Mayra, permilang butod ako dyan. Nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix. Tistingan ko man, nagnami gid ang akon pamatya, regular ang akon pagpamuhi, wala sang hangin ang akon tiyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Anika. Dayan ko mangi kay gali may UTI ko. Ang tiya ko naghambal, try ko ang Mighty C. 1 capsule 3 times a day. 1 a week lang, nag-ayo lang UTI ko. Salamat sa Mighty C. Epektibo. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Coke, sinigang, mapapakook ka sa sarap. Ang sarap ng Coke at sinigang. Mapapakook ka sa sarap. Mapapakook ka sa sarap. Mapapakook ka sa sarap.
Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Ugali si Bibi, masami ko gina-allergy. Iski magwa lang ko kag mahanginan, damo rin pula-pula sa likod ko kasabot ko. Pero sa pagsugod ko inom sa Mighty C, grabing epekto, inuras lang, nadula na dayo ng ako niya allergy. Mighty C, mabaka sa mga butika. Spore Biotics nga ginupdan sang prebiotic. Nagapabaskog sang imong nga resistensya. Spore Biotics. Nagapanami sang digestion kag nagapamaayo sang nutrient absorption sa bituka. Sa Klinika Spore Biotics, you're always in good health. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow, may puso! Oras alas 8:43 aga, oras kinadulong sang Klinika Spore Biotics kag DTX 500. Balitang Sports. Balita sa inampang sa UAAP Men's Basketball. Ang rivalry sang De La Salle University Green Archers kag Ateneo Blue Eagles nagapadayon sa season 88 sang men's basketball sa Mall of Asia Arena kagabi manungdan. Nagdaog ang Ateneo kontra sa La Salle sa score nga 81-74. 81-74. May paginipirde ang Ateneo subang 3-0 no? Ang team ni Coach Tab Baldwin. Samtang ang team ni Coach Topics Robinson, Christopher Topics Robinson, na pirde. Ang Green Archers, di pangunahan ni Mason Amos, anay player man ni sang Ateneo, Mike Phillips, EJ Goliena, kag Kian Baklaan. So sa Ateneo, ang ginpangunahan ini sang ilang rookie oras ang ilang main man nga si Jared Bahay. May naghampang diri nga point guard sang Ateneo nga taga Iloilo Manongdan Calvo, si Ayan Espinosa. Ayan Espinosa natuunan ni sa hinablos ni Tony Boy Espinosa bla ni Wiwin kag anay player sang Assumption School sa kilid bla sang St. Paul's Hospital sang elementary siya asa nga ginkuha sa sang Ateneo sang high school kag sang college. 81-74 pabor sa Ateneo. Kag si Pacquiao, Ma'am Laura sa Magaysay, Ma'am Bete, Rados Pacquiao manog 40 City doon sa December 17. Si Pacquiao mabalik naman sa ring sa Enero 2026. May panimatak ikapatapungol. So may negosasyon subong katubangon ni Pacquiao sa World Boxing Association welterweight amo si Rolly Romero sa Enero 2026. Ano galing kayo sige kwarta Sir Edgar Barbado ni Sir Nilo Serbas. Las 8:46 aga, oras kinadulong sang Mighty C Foro de los Pueblos. Sa last portion sa aton nga program Today in History, pero antes na mamangkot ka mo din si Saldico. O si Saldico, santo sa may information ta nini Rosmi Bagaforo Bailaran. Si Saldico, kung nag-resign na siya as congressman, representative sang Ako Bicol Party List mo. Si Saldico subong dibto nagapanago sa The Ritz-Carlton Hotel. Pakita ta please. Sa Spain. Tabok-tabok niya lang. Ariyo pakita nyo. Ang Ritz, R-I-T-Z, Carlton Hotel. Ikatre ini sa 15 ka most expensive hotels sa bilog nga kalibutan. Ang Ritz-Carlton may ara ini sa Guia de Isora, Tenerife, Canary Island sa Spain. Ang description niya, a sprawling resort with Moorish-inspired architecture set on a cliff top overlooking the Atlantic Ocean. Ang ining hotel lantawon sa Atlantic Ocean sa ibabaw sang pilas, The Ritz-Carlton Abama. Yang Ritz-Carlton nga ini duanik bilog dito sa Spain, Hotel Arts Barcelona kag The Ritz-Carlton Abama. Ang isining nga amenities, may 7 ka outdoor pools, may napulo ka restaurants,
Lakip ng duwa ka Michelin. May dako nga spa kag fitness center. May 18-hole championship golf course. May private beach kag may with a beach club. Kag may multiple zones for younger guests para sa mga bata, sa mga manggaranon bla. Ang room rate niya $207 kada gabi. $207 kada gabi. 12,000 pesos. Ang standard room niya, Sir Edgar Badbadon, Ma'am Ningning, $295 kada gabi kada gabi. 17,137.29. 17,000 pesos. Ang mag-peak season, ang mga kwarto niya nagambili nagalabot niya sa kwano? $13,715 per night kada gabi. Ha? The Ritz-Carlton Hotel. Dito si Elizalde Cosobong. Ang gabi niya to, binabayaran niya pastoro ni Ciudad, pastoro ni Lopancho, $13,715 kada gabi kada gabi. Or kung sa Philippine peso mambete, 796,000 pesos. 796,752.34. Amo na si Noño Saldico. Tabok-tabok na pagid sa ilo pagid sa Piak Hotel, ang Four Seasons Hotel Madrid. Sa Central Madrid isa, ang landmark niya lapit sa Puerta de Sol. May 200 ka rooms ini, may 22 ka private residences. May luxury rooms siya pertik mahal no? Ang iyang nga hotel gabayad sa tag 700 plus thousand. Daway na sa bungog ni Noño Saldi. Ang mga expensive hotel sa kalibutan, boss. Patpaton ko ni sa inyo para nga evaluan ninyo. Di sabong si Saldi ko, hindi na siya magbalik de. Dito sa Gistar, ang kada gabi ito niya, ang adlaw niya 796,752. Nagbakal pagid siya sang condo sa isa man kamalhalon nga avenue sa Pungsod, France. Foro de los Pueblos. Karon kiti bisan ano mo kapuno sa imo kagulingon sang mga pagkabutang no. May emptiness man nagyapon, may void magyapon sa tigipusoon mo. Kag considering nga ginabuyayaw kag ginapakamalaot ka sa bilog nga Pilipinas. May pagidait kaya sina may peace of mind ka wagid. So hindi mo mahambal na nga blessed ka or manggaranon ka. Materially, manggaranon kay. Pero may pagidait kayahan. Hindi man sa pag-curse kay Saldi ko. Balik lang kita sa Biblia, naghambal nga. Calamity will surely overtake the wicked. Calamity will surely overtake the wicked. We condemn the act, not the person. Why naton gina-condemn ya personally si Saldi ko. But ang espiritu nga rasayang espiritu sa pagkadalok but only a fearful expectation of judgment and of raging fire that will consume the enemies of God. Ang tao nga nagapakasala, nagapaabot na lang sa makaladlok nga paghukom kag masingkal nga kalayo nga ginpreparar sang Dios para sa mga nagakontra sa iya. Hebrews 10:27. Habalito pad mala, tama na nga pakasala. Kay basi ko na prepare na tong kalayo para sa imo. Alas 8:52 na. Foro de los Pueblos. Today in history, balikantang mga kasaysayan sang October 5, October 6. No, October 6. At least may mga idea kita sa mga nakaligad la. Subong adlaw, October 6 in history, ginasaulog ini as Labor Day holiday sa New South Wales, Australia, kag sa Southern Australia. Ini nagamarka sang pag-observe sang 8-hour working day since 1850 dito sa Australia. Foro de los Pueblos. Subong adlaw, October 6 in history, 263 ka tuig na nakaligad, 1762. October 6, 1762, ang pwersa sang Gran Britanya madinalag-on nga nasulod kag nasakop ang Spanish colonial capital nga Manila. Nagmarka sa pagsugod sang British occupation sa Pilipinas.
nga nagtapos hasta sang Abril 1764. Foro de los Pueblos. Today in history, October 6, 1896, 129 katuig na nakaligad. Si Dr. Jose Rizal ang gindala sa Montjuic Castle sa Barcelona, Spain. Kag gin-transport pabalik sa Pilipinas. Gipasakay sa barko nga ginatawag Colon. Agol ito bangon ng trial para sa iyang kilabtanan sa Philippine Revolution. Foro de los Pueblos. October 6, 1913, 112 katuig na nakaligad si Francis Burton Harrison. Francis Burton Harrison nagsumpa bilang American Governor General sang pungsod Pilipinas. Foro de los Siya si Pueblos. Francis Burton Harrison. October 6, 1973, 52 years ago, may nagluntad nga Yom Kippur War. Yom Kippur War. Ang Egypt kag Syria naglunsyar sang pag-atake sa Israel. Kag nagsugod ang Fourth Arab-Israeli War. Ang gera ginkilalaman as October War or Ramadan War. Kag nagduso ini sang sa Israel sa pag-negotiate agod nga may mga ginistoryan sila, and ang tonggera nagtapos kuan lang to do nag 6-day war, gitawag to nga 6-day war. Foro de los Pueblos. October 6, 1981, 44 years ago, ginpatay si Egyptian President Anwar Sadat. Anwar Sadat, a Nobel Peace Prize winner sa iyang peace accord sa Israel. Ginpatay ni siya sang Muslim fundamentalist samtang nagaparada opod sa mga soldado. Foro de los Pueblos. 1846, 179 katuig na nakaligad, ginbunag si George Westinghouse. George Westinghouse, engineer kag inventor, nagdevelop sang air brakes para sa mga train kag nagpromote sang alternating current or AC power systems. October 6, 2010, ang Instagram, ang mainstream photo sharing application, ginpundar. Ang mga founders ng Instagram or IG, amos na Kevin Systrom and Mike Krieger. Kevin Systrom and Mike Krieger. 2010, may outbreak sang 11 ka mga bagyo na nag-igo sa Arizona, USA in a single day. Sa isa lang kadlaw, Sir Hedrich Blisario, Bishop Don, Mami Cheng, Ma'am Ninfatala, 11 ka mga bagyo nagsulod, nag-igo sa Arizona sang October 6, 2010. Labing una ini since 1950. Foro de los Pueblos. And sa mga law is World Cerebral Palsy Day. Ginsaulog ini since 2012. Yang cerebral palsy ini group of movement disorders na nag-appear sa childhood sa bata. Yung mga simptoma niya sini nagalain-lain man, depende over time, but nagalakip ini sang poor coordination. Bata mo, rapo mo, lang taon mo abida, no? Stiff muscles, weak muscles, kag may mga tremor o naga-uyog-uyong lawas. May mga problema sa sensation, sa vision, sa pananawan, sa palamatinan, kag sa paghambal sa speech. Ang duration sang cerebral palsy, lifelong. Pero may proper treatment man. Manotice mo, ang mga mild symptoms niya, pag 18 months ang lapsag, madiagnose ni siya sang mild movement delays. Daw trasado bla, i-compare mo sa normal nga lapsag. Mag 24 to 30 months, most movement delays ang matulopang dana sa bata. Ang treatment niya sini nag-focus, may natawag ni siya nga focused ultrasound. Focused ultrasound kag transcranial magnetic stimulation or TMS. Agod directly nga ma-impact ang utok. So makita mo ng bata bla, ang bata nga may cerebral palsy, hindi na siya makasipa sa yatiil. Pero ang bata yaw lapsag nga bagumudag kag normal, gasipa-sipa sa yas nga tiil. So si Sir William Osler in 1899, ang prominent figure sa modern medicine, ang na-publish ang una nga libro sa cerebral palsy. Kag in-credit ini siya sa pagtawag sang term nga cerebral palsy halin sa tinaga nga cerebrale or cerebrale Kinderlähmung. Cerebrale Kinderlähmung, isa ka German word. May mga ginatawag ini nga abnormal fetal brain development kung may cerebral palsy ang bata. Si Dr. William John Little, among nagpanguna sa pagtuon sa 19th century parte sa iling nga balatian
kag ginatawag ini nga magluwas nga cerebral palsy, ginatawag man ini nga Little's disease. Little's disease. Foro de los Pueblos. Las 8:58 sa aga, way nako oras, manamyaw na lang ko. Before we end, there is Foro de los Pueblos. May mga nag-birthday sa bunga adlaw. Alula ni Sir Paul. Birthday greetings kay Lola, Mama, Grandma, tawag mo? Grandma Nemia Gabales. Utod ni Mami Sally ni. Mami Sally! Kumusta ka nami? Ma'am Nemia or Mami Nemia Gabales. Sa Wawan Binabistagi Maras, birthday greetings ma'am. From your madumdumon nga po kay Paul. Toto Paul. Nemia Gabales, Mami. The Lord bless you and keep you. Kay Manong Boy Berhamin, birthday greetings man. Manong Boy Berhamin, isagani Boy Berhamin. Sarawa City. Hey Manong Boy, hindi na magtangis Manong Boy ha. Langga ka gid ni Jesus, langga ka ni Bishop Don, langga ka gid namon tanan. Langga ka ni Lucas, ito Israel, and the whole family. Manong Boy, hi Manong Boy, nano na. Ganda ang adlaw, anong imong handa dira? Kay Mayor Matt Palabrica, sang Bingawan, Iloilo. Mayor Matt, the Lord bless you and keep you, sir. Las 8:59 sa aga, oras dulong sang Klinikas for Biotics. I will come and bow down. Yes, every man is a fool who gets rich on earth, but not in heaven. Pobre sa atubangan sang Dios ang tao nga nagatipon sang manggad para lang sa iya kaugalingon kag indi sa langit. Luke 12 verse 21. Of joy. It is a dreadful thing to fall into the hands of the living God. Kag makahaladlok gid kun ang Dios nga buhi amo ang magsilot. Hebrews 10:31. Mabakate gin sulit mo manaw. Yes, gusto ko nga i-emphasize ini nga kadelikado gid kun ang Dios na ang maakig sa katawhan. Ang oras 9:09 sa aga, oras ginadulong sang Klinikas for Biotics DTX 500 kag Mighty C. What do you get when you fall in love? Magpamati sa impormasyon sa ikayong lawas. Thank you. Boss naman Bishop Don, Mami Cheng, Ma'am Gigi, thank you. Ted Aujero Francia para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, kag Kalingawan, K5 News FM. Kampiyon sa Balita.